Sa good vibes, mga pribado nga mga indibidwal, pati na mga vloggers, kasubong man influencers, ang nagabulig sa pagtipon para sa relief operations para sa mga nahalitan sang bagyo. Hindi lang ang gobyerno ang nagapangita sang pamaagi para mabuligan ang mga nahalitan sang bagyo. Si Jay Galvez sang Discover Kawayan nga blog nagtipon sang pondo para makabakal sang ilimnon nga tubig para ipanagtag sa banwas sang Kawayan nga sa karon wala sang supply sang tubig. Si Laga Wonder nagtipon man sang pondo para makadala sang ayuda sa mga taga-banwas sang Kanduni nga lubos man nga naapektuhan sang bagyo. Ang mga influencers kag vloggers nga sanday Tia Lacson, kaupod si Maui Happy Feet, L'Exploration sa PH, Journey with the Andases kag Dave Graciadas ang nag-isa para makatipon sang pondo kag relief goods nga ila naman pagadalon sa Cabancalan City kag sa Sipalay City. Ang Brace Beauty and Skin Care Center ang nag-commit man nga ang ila malapit sa 25,000 pesos nga sale sa isa ka adlaw ang ila tanan nga i-donate sa Southern Negros. Ang Mama Bell's Home naman nag-commit man sang 300 ka mga native Philippine seedlings para sa tree planting para maislan ang mga puno sang kahoy nga nagkalabungkal bangod sang bagyo.